Juan? Hello. Hello. Mic Okay. test. Hello. Juan. Hello. Hello. Hello, mic testing. Hello. Hello. Hello, mic testing. So, maayong aga sa tanan. No, welcome to 10 a.m. Hiligaynon Worship Service. He's here at His Life Ministries, where imperfect people are perfectly welcome. So, amon ginagda, ang mga ari diri, subong, sa mga tagpalamiti kag nagalantaw through Facebook Live. Mayong aga si inyo tanan. Amon kamo ginaimbita sa pagdayaw sa Ginoo. Kag ang mga tagpalamati through DYVS, mayong aga sa inyo tanan. So, amon gina-request si Ma'am Lenny sa pagpangamuyo. Ngayong aga sa inyo tanan, so magatindo kita sa pag-start sa atong pagpangamuyo ng aga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amay nga balaan, salamat Ginoo, sining nga aga, salamat God, sa imo katutom, salamat Ginoo God, sa imo grasya. Lord, salamat Ginoo God, sa imo nga dako nga gugma, nga imo Ginoo, Lord God, ginobra Ginoo, Lord God, on the cross. Father, thank you God, nga sining nga aga, Lord, maka-worship kami sa imo, makadayaw kami Ginoo God sa imo, with all our hearts, O God, our soul, our mind, Father God. Father, thank you, O God, nga isining nga aga, ikaw, Ginoo, Lord, maga-open sa among nga mga tagipusoon, Lord God, ang among nga mga mind, Father God, Lord, ready to worship you, Lord God, Lord, in spirit and in truth, O God. And Lord, we pray, Father God, nga ikaw maginoong mga panghikot sa amon, piparahang among tagipusoon, Lord God, ready, Father God, sa pagpamati, Ginoo, God, sa imo pulong. And Lord, sining nga aga, as we worship you, Lord God, our heart is full of joy, Lord God, because of what you have done, Lord God, sa among tagsa nga mga kabuhi, Ginoo. And Father, we give all the praises and adoration, Father God, we belongs to you. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. So mga utod, handa na bala ka mo nga magdayaw sa Ginoo? Amen? Abi palakpakan ta ang Ginoo. Hallelujah. Kabalo ka mo bala nga may promisa ang Ginoo sa aton. Siling niya, nagapuyo siya sa pagdayaw sa mga tao. He inhabits in the praises of His people. So kada magkarikita sa pagdayaw sa iya, ang Ginoo ara. Amen? So ara kita subong sa series no of endure. Pagbatas, pagpadayon, miski sa anuman nga kalisod nga kabudlayan sa atong pagpanglakaton, sa atong Kristohanon nga kabuhi. May mga tsimpo nga mabudlay. Pero ang hambal sang Ginoo sa aton magpadayon kita. Amen? Kada isa di sa aton may mga ginadala. Wala ko kabalo. Pero may promisa ang Ginoo. Willing siya mag-ayo sa aton. Willing siya mamati sa aton. Kag naintindihan niya kita.
Kag maga-focus kita sa iya. Amen? Kanami nining oportunidad na makadayaw kita sa iya kay may mabaton kita nga kusog. Kay promisa ina sang Ginoo. So sa aton pagdayaw, aton ideklara ang iya ginhimo, ang mga buhat niya, no? Si Kristo Jesus, aton Ginoo, namatay para sa aton, para maluwas kita, kagaan kita sang bag-o nga kabuhi. So utod ko sa Ginoo, tindog kita, magpadayon kita. Kay ang Ginoo, tapuson niya ang ginsugdan niya sa aton. Amen? Amen. Abi palakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Salamat Diyos. Salamat Ginoo na ikaw ari diri magpabakod sa amon. Hallelujah. Lakpak kita. Ginoo sa imo naluwas ang kabuhi ko, gamhana sa buhay, kadalagan na angkon kayara ka, halin sa ginsuguran, kag sa kalibutan, ikaw anak sa Diyos. Kabuhi, ginhatag, nabanhaw kang nagkayang, bagong kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Hallelujah! Kantaw taliwan. Ginoo sa imo naluwas ang kabuhi ko. Hallelujah! Gamhana sa buhay, kadalagan na angkon kayara ka, halin sa ginsuguran, kag sa kalibutan, ikaw anak sa Diyos. Kabuhi, inhatan, nabanhaw kang nagkayang, bagong kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Kabuhi, kabuhi, inhatag, nabanhaw kang nagkayang, bagong kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Kayara ka, halin sa ginsukuran, kag sa kalibutan, ikaw anak sa Diyos. Amo na si Kristo. Kayara ka, halin sa ginsukuran, kag sa kalibutan, ikaw anak sa Diyos. Kabuhi, hinhatag, nabanhaw kang nagkayang, bagong kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Kabuhi, kabuhi, hatag, nabanhaw kang nagkayang, nabanhaw si Kristo, bagong Hallelujah. kabuhi, Bago ang kabuhi na. para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Dalayawon ang buhat mo. Hallelujah. Dalayawon ang buhat mo. Hallelujah. Palakpakan tayo ang Diyos. Hallelujah. Gabi no? Bago ang aton kabuhi kay Kristo. At kada adlaw bago.
bagong iya kaluoy, bago kay Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Magpalakpak kita. Kabuhi ko ikatugian, ikaw lang hinahanglan. Kung magtawag, di mo pamatian. Hallelujah! Sa kalisod, ikaw dampan. Una kong kakinahanglan. Kapaubos ako sa imo lang. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw lang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ara ka permisa kon sa anuman nga tion, bugay-bugay na di para sa ako. Nakagid nagabaylo, ang musubong alinsad ko. Padayon ka nga Diyos, hasta saan Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo Kristo Jesus. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. Ikaw ang dalan, kamatuoran, kakabuhi, pagtuo sa imo. Kabuhi ko imo. Ikaw ang dalan, kamatuoran, kabuhi, pagtuo sa imo. Kabuhi ko imo. Ising kita. Ikaw ang dalan, kamatuoran, kakabuhi, pagtuo sa imo. Kabuhi ko imo. Ikaw ang dalan. Ikaw ang dalan, kamatuoran, kakabuhi, pagtuo sa imo. Kabuhi ko imo. Ikaw ang dalan, kabuhi ko sa imo itugian. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ang dalan, kamatuoran, kagkabuhi, Ginoo. Salamat. Kay ginatuytuyan mo kami sa among kabuhi. Ari ko napalapit sa imo, ang imo nga promisa, ginakaptan ko. Sa imo kung makakabuhi ko, mo ako ginpili.
sa imo. Kag subong ikaw ginadayaw ko sing bugos, matagi pusoon ko dunggaan. Akon nga handom makilala ka sa imo. Ako magasimba angay gid napasidunggan ka dayawon kagigugmaon o akon Diyos sa imo ako. Hambala ang Diyos. Ari ko kapalapit sa imo, imo nga promisa ginakaptan ko. Sa imo ang gugma kakabuhi ko, imo ako gintili para sa imo. Kag subong ikaw ginadayaw ko sing bugos, nga tagi pusoon ko dunggaan. Akon nga handom makilala ka sa imo. Ako magasimba angay gid napasidunggan ka dayawon kagigugmaon o akon Diyos sa imo ako. Maski ano matabo Ginoo, imo ako. Wala may makapahimulag sa ako sa imo nga pagpalangga. Miski ang kamatayon, kalisod, mga pagtilaw, ang imo pagpalangga, hindi kami makabulag sa imo nga pagpalangga. Kaya ang imo pagpalangga sa amon tuod, wala nagalubad, wala nagabase sa amon kaya mahimo, kundi ginpili mo kami o Diyos nga palanggaon, ginpili mo kami nga imo mga katawhan nga magdayaw sa imo. Hallelujah, ikaw ang dalan, kamatuuran, kagabuhi. Salamat Ginoo. Gai kami sang kusog Ginoo. Gai kami sang kusog na magpadayon. Hallelujah. Kagsubong ikaw ginadayaw ko sing bugos, nga tagi pusoon ko dunggaan. Akon nga handom makilala ka. Hambala ang Diyos sa imo. Ako magasimba angay gid napasidunggan ka dayawon kagigugnaon o akon Diyos sa imo ako. Sa imo ako. Sa imo ako. Sa imo ako. Hallelujah, dayayawon ka Ginoo. Hallelujah, palakpakan ta ang Diyos. Hallelujah. Salamat Ginoo. Salamat sa pagpamati sa amon Ginoo. Hallelujah.
Amay namon, salamat gid sa ini nga tion nga makasimba kami sa imo, sa espiritu kag sa kamatuoran. I-bless Lord ang imong mga kanakan nga ari diri, kabay pa mabatian namon ang imong pulong sa ini nga aga, kag makasimba gid kami sa imo sa bugos namon nga tagipusoon. Kag ini ang ginatugyan namon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Amen. So, mayong aga sa inyong tanan, nabalian na yung tupad mo, nalipay ko kay Ari kadiri subong. So, ang Diyos maayo sa tanan nga tion, kag sa tanan nga tion, ang Diyos maayo, ini nga adlaw, gintugas ang Diyos, magkalipay kita kag magkasadya. So, ang aton nga topic subong sa ini nga Domingo is endure, no? Magapadayon, to finish well, no? Nga makatapos kita sang maayo. Welcome to His Life Ministries, where imperfect people are perfectly welcome. We are committed to glorify God and make disciples. Inisubong ang aton nga Hiligaynon service, 10 a.m., Santa Clara Avenue, Barangay Banago, Bacolod City, no? Kung nagalantaw ka online, kag-ari ka diri sa Bacolod, gina-invite ka mo namon, gina-invitar nga kung gusto mo, kung pidigid, makakagto ka diri dason nga Domingo. Pero salamat sa pagpamati subong sa online kag sa mga tanan nga ari diri. So ang aton topic is endure to finish well, no? Taken sa ginkuha ni sa ikaduwa nga Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5 hasta 8, no? Ang context ng ini nga verse, si Paul manugtaliwan na. Lapit na ang lapit na sa mapatay, lapit na sa danulo. Tinaghatag sa sang final nga instruction, no, sa iya nga disipulo nga si Timoteo. Ti ano ang balyanong instruction niya kay Timoteo? Siling ni Pablo, pero ikaw magpugong ka sang imo kaugalingon sa tanan nga tion. Kung mag-aabot ang kabudlayan, no? Kung mag-abot ang kabudlayan, no? Ang kabudlayan maabot gid. Siling agwantaha lang, endure, no? Agwantaha lang. Tumana ang imo obligasyon bilang manugwali sang maayong balita kag himua ang tanan nga ginpahimo sang Dios sa imo. Kung parte sa akon, nag-abot na ang tion nga akon kabuhi ihalad na. Tungod kay madali na lang ako maghalin sa sininga kalibutan, ginhimo ko ang akon masarangan sa pagdalagan, kag natapos ko na ang akon dalaganon. Amo ni subong ang aton focus gid sa ini nga Domingo. Natapos ko na ang akon dalaganon. Finish well, no? Kung sa English ba. Gintipigan ko ang akon pagtuo, kag karon may ginatigana ang Dios sa akon nga padya o reward, no, sa pagkamatarong nga iya igahatag sa akon sa adlaw nga siya maghukom sa tanan, kag ang iya paghukom matarong hindi lang ako ang gintigan-an siya nga padya, kundi ang tanan nga mga nagapaabot sa iya pagbalik. 2 Timothy 4:5-8. So ang kabuhi, hindi lang nisa nga kung ano ka nagsugod, no? Dapat nagapadayon ka hasta sa katapusan, no? Kung siling pagani ni Pablo nga ginhimo ka akon masarangan, gintapos ko ang akon dalagano, no? So kung ang taon nimo, grabe ang wisdom ni Pablo nga ginpabili niya kay Timoteo, no? Kay kung ang aton kabuhi bala, kung ginalantaw ang aton kabuhi nga kung ginakabuhi, tabi aton kabuhi, nga do last day ta na lang sa kalibutan, grabe ang aton wisdom, no? Grabe ang aton nga paguna-una, grabe ang aton nga applied knowledge, kay tungod nga ginalantaw na naton ang kabuhi, ano gid bala ang purpose ng kabuhi, o ano bala ang ako nimuon dapat to finish well, no? Nga matapos ko akong dalaganon, nga maimo ko ang ginapahimo sang Dios sa akon. So, ang Christian life, do parehas lang nasa sa marathon, no? Kita na kamo di marathon. So, una, sikat-sikat di ang Milo marathon. Ano, halos tanan, may bayo nga marathon, nga Milo na kay grabe di sa Bacolod. So, una, di marathon na malagan ka muna kung pila ka kilometers, tilagan ka mo. Tibisan ano, pa nakadasig ka naglagan kung sa una-una. Tapos sa uli, naguntat ka, kapoy na kuntat, nako.
Hindi ka madaog no? Perdi ka way ka nagpatapos ang imo dalaga nun, no? Kung nag-intra ka na mga Milo Marathon, kag way mo natapos, way ka reward, way ka sang award nga natapos mo ini nga butang ta 10 kilometers, 5 kilometers, no? Kung wala mo na natapos, way ka award, no? Bisan ano ka pa kadasig, ikaw daw una dalagan, dason way mo gintapos, ati wala gidi. Tanan nga mga atleta, kabalo na sa mong sang importance ang ginatawag nga endurance, nga pagpagdayon, nga pag-agwanta. Kag pagtapos sang imo dalaga nun, no? Sang imo dalaga nun. May ara boksingero, no? Kilala gini sa si Muhammad Ali. Ginatawag ni sa nga greatest of all time, kuno pinakasagad nga boksingero sa heavyweight. Pero sa aton yan si Pacquiao, no? Sila niya, don't quit, no? Suffer now and live the rest of your life as a champion. Sila niya Muhammad Ali, oh, isa ni sa kaboksingero, pero kabalo sa sang importance sang ginatawag nga endurance kag pagtapos ang dalaga nun mo. Sila niya hindi ka maguntat. Sakripisyo kasubong, okay lang na tubangan mo ang kasakit subong, no? Pero kay para ang imo kabuhi maging champion ka. Amo na ang balya. Ti sa boxing tutuod gina, no? Kung nagasuffer ka subong yan, nagasuffer ka sa training, so uli maging champion ka. Ang isa man ka athlete nga pinakasagad naman ni sa basketball, kilalag ni sa sang kalabanan nga tao si Michael Jordan, no? Siling niya nakamiss ako, no? Sang 9,000 shots, no? Sa karerya, imaginable 9,000 shots ang nga tira, wala yan napasulod, naperdi at 300 games, 326 times, no? Nga ginatag siya ang winning shot, pero wala yan napasulod. Siling niya naka-fail sa kuno, liwat-liwat sa kabuhi ya, pero amo na nga nag-successful sa basketball, no? So, importante gid ang endurance, importante ang ginatawag nga finishing well. Kaya kung hindi ka mag-finish well, hindi ka maging successful sa imo panlakato, no? Kag ang Christian life, ang kabuhi nga Kristohanon, ginatawag ni sa nga maraton mong, no? Nga adlaw-adlaw dapat may ara katapuson nga may dalaganon nga ginapadalagan ang Dios sa imo, no? So hindi ka dapat mag-compare sang kaugalingon mo sa iban nga tao. Kay basi may lain-lain kamo yang nga dalaganon, focus ka sa gintawag sang Dios sa imo. May ara 3 ka words, no? 3 key words nga dapat nimo matandaan para matapos mo ang imo dalaganon, no? Kung ano mo ni sa ulo mo ni kag kung ikabuhi mo ni, handa ka na magatubang sang kabuhi kag handa ka na sa kamatayon, no? Pwede ka na mapatay, oh, pero hindi ko magadlok sinyo subong. Pero dapat iano nyo ni itandaan nyo gini kay amo ni sang purpose sang kabuhi, no? Kung kabalo ka mo kung ano, no, kung handa ka mo mapatay, handa ka mo sa kabuhi nga ginatawag. Siling diri ang una give reproduction, no? Reproduction. Dapat may gina-train ka, si Paul, no? Paul could finish well because he had reproduced himself in others, no? May ara sa gindisipulo, no? May gindisciple si Paul, no? Di dapat, amo na gani subong, it is our life group Sunday, no? So, ang mga life group leaders, no, they reproduce themselves on others, no? Gina-train nila ang ibang nga tao, no? Gina-train nila. Amo na si Pablo, before sa magtaliwan, gin-train niya si Timothy nga magbulos siya, no? Amo na ganingin sila niya, pero ikaw ya magpugong ka sang imo, sila niya kay Timoteo, pero ikaw ya magpugong ka sang imo kaugalingon sa tanan nga tion, kung magaabot ang kabudlayan, agwantaha lang. Tumana ang imo obligasyon bilang manugwali sang maayong balita, kag himua ang tanan nga ginapahimo sang Dios sa imo. Kung lang taon nimo si Elijah, no? Elias, no? Si Elijah sa Bible, sa Old Testament, before man sa kwaon sang Dios, no? Gin-raise siya, may nagbulos man siya, no? Si Elisha, no? Di ko lang taon nimo amo ginasa, no? Para matapos mo ang imo dalaga nun, dapat may reproduce ka, may i-build up ka, may pabulos kasi mo. Pares na akong tumulo ka, ang pagtuo nga imo na angkon, ipasa mo dapat sa kabataan mo. O pasa mo sa abyan mo, pasa mo sa inablos mo, no? Para may para may mapadayon gyapon, no? May padayon gyapon sa imo hilikoton, no? Bisan madula ka diri sa kalibutan, may mapadayon gyapon sang imo hilikoton, no? Nga ginpahimo sang Dios sa imo. Ang kaduwang ginatawag naman nga sacrifice, no? Sakripisyo. Nagakatubang kita subong sa kalibutan nga kulbaan sa ginatawag nga sakripisyo. Hindi gusto magsakripisyo, hindi gusto mga budlay, gusto lang magpahapos. Gusto lang
Gusto lang magpahapos ang kabuhi, gusto lang maging successful without sacrifice, without hard work, no? Pero kinahanglan gid gyapon ang sakripisyo nga ginatawag, no? Kung gusto mo maging successful sa Christian life mo, maging dapat sakripisyo. Kung lang tawon nimo si Paul nag-sacrifice ginatulok yang iya kabuhi nga offering, no? Halad sa Dios. Grabe, no? Matulok nyo ayhan ang kabuhi nyo subong nga halad sang Dios o gasiling kamo yang kabuhi ko ako niya pag gusto ko sang obrahon ko, no? Kung magbisyo man ko ya ako niya lawas ya. Pero kung ginatubang mo ang kabuhi mo nga hindi imo kundi tungod nga ang Dios ang gapanang iya sa imo kag anak ikaw sang Dios, pwede nimo kung isurrender mo yang kabuhi mo sa iya, imo kabuhi na halad na sa iya, no? Kag amo na ginapangita sang Dios sa ato, no? Sila nga kung parte sa tion, nga akon kabuhi ihalad na, tungod nga madali na lang ako maghalin sa sini nga kalibutan, no? So ginakatubang niya ang kabuhi ang hihalad, no? Kung sa Romans 12 pagani, siling da, ihalad inyo ang inyong mga lawas, no? Nga buhi, kag pleasing, no? Sa Diyos, no? Amunang dudlo sa Bible, kaya nga ang aton lawas, ihalad ta as an offering, as a worship, no? As a pagsimba sa Diyos. Bali ang pagsimba gali, hindi lang ni siya taga Domingo lang, hindi lang ni siya kung kapamati kasang wali, hindi lang ni siya kung nagakanta ka praise and worship. Ang simba niya, halad ni sa Diyos. So everyday pwede ka kasimba, everyday kung ginsurrender mo kabuhi mo sa Diyos, everyday nagasimba ka, bisan ara ka pa sa ulubrahan mo, kung ginahimo mo ang tanan para sa himaya sang Diyos, nagasimba ikaw gyapon, no? So amo na sa dapat mag-view kita sa ginatawag nga pagsimba. Ang pagsimba hindi ni saya kanta, no? Amo pa na gani sa heart of worship na nga siling da I bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. Ang ginatulok sang Dios ang imo tagipusoon. Kay pwede ka kambal ya Dios, Lord, Ginoo. Siling gani ni Jesus, hindi tanan nga gatawag sa akon Ginoo, maluwas ang nagatuman lang sang kabubuton sang akon amay, no? Pwede ka praise, no, sa Dios paagi sa imo bibig, pero ang imo tagipusoon malayo sa Dios, no? Amo na sa kaimportante ang ginatawag nga sacrifice, no? Sakripisyo ni sa ginatawag. Halad, no? Paghalad sang imo kabuhi sa Dios, no? Gani mga utod tungod sa kaluoy sang Dios sa aton, nagapangabay ako sa inyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon bilang buhi nga halad sang Dios sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad sa iya suno sa iya luyag. Amo ini ang husto nga pagsimba sa Dios. Amo na sa kaimportante, una is reproduce, kadua sacrifice, ang katatlo departure, no? Paano nimo i-view ang kamatayon, no? Paano nimo tulukon ang kamatayon no? May ara ga hambal nga you only live once kuno, no? Kaysa ka lang makabuhi, pero ang tuntuod sina you only live in this earth once, no? Ang kamatayon ginatulok ni Pablo nga pagsaylo lang. Hindi wala ya ginatulok inisa nga katapusan mo na, no? Kung mapatay ka katapusan mo na, kundi pagsaylo lang lain ka lang nga address, no? Siling nga diyo madalay na lang ako maghalin sa sini nga kalibutan, mahihalin lang sa ini nga kalibutan, pero ginatulok yang kamatayon niya nga may ara afterlife, no? Siling ganida, it is appointed, no, to die for man to die once, no? But after this, the judgment, no? Paghukom dayon. Kag to be absent in the body is to be present with the Lord, no? Si Billy Graham ganigin hambal yan, no? Isa sa pinaka-famous nga evangelist, no? Isa ni sa pinakasikat, no, nga manugwali, no? Kay damo ni sa nalawalian niya sa bilog nga kalibutan. Siling nga kung makabatian ninyo nga si Billy Graham na patay na, hindi natutuod kay buhi pa ko ya, naglain lang ako address, no? Nagsaylo lang ko ya sa presensya sang Diyos. So siling ni Billy Graham ya, ang kabuhi, ginatulok yang kabuhi ya, nga pagsaylo lang sang iya address, no? Tandaan naton, we are a citizen of heaven, no? Citizen kita ya sang langit. Yes, Filipino citizen kita ya, Pinoy ako, no? Pinoy tayo, pero citizen kita ya sang langit, grabe, no? Pinoy katuod, pero citizen kaya sang langit, no? Ang Pilipinas, temporary home mo lang. Ang ini nga kalibutan, temporary home mo lang. Ang imo gidya balay nga tutuod sa langit, ya, kung ara ka sa kay Kristo. Kay nagapreparar sa sang balay para sa aton. Amo na sa John 14:1.
So to finish well, no, para mapadayon matapos nimo ang imong panglakaton amo na sa no, reproduce, sacrifice, kag departure, no, pagsaylo, no. Kung ready ka na mapatay, ready ka magkabuhi. To live, siling ni Pablo, to live is Christ, no. Kung magkabuhi ko para lang kay Kristo. Kag kung mapatay ko kadalagan ini, kay may kabuhi ako nga wala sing katapusan. So kung ginatulok mo ang kabuhi mo nga eternal, matsindihan nimo nga mga butang gali nga wala sing katapusan, amo na ang mga butang nga importante kay tungod ako eternal, tungod ikaw wala sing katapusan, no, masaylo ka lang address. To finish well, we must fight a good fight of faith, no? A good fight, no, maayo nga pag-away. Ano ni sa nga pag-away ni? Boxing ni, karate ni. Ti matuon ka boxing, matuon ka karate, matuon ka taekwondo, hindi, no? Ang pag-away naton hindi iya flesh and blood, no, hindi iya lawas nun kundi espirituhan, no, kay tungod nga damo diri sang evil forces sa kalibutan, madamo ginagamit si Satanas para iatake ang Christian. Madamo, no, may isang unaya kung magsiling ka sa Bible ang same-sex marriage, iataki yun ka na nasang tao, ka-judgmental nga tao, tiyaw. Judgmental to siya. Siling sa kuno sala ang same-sex marriage. No, kay tsakto na naya para sa kalibutan. Subong, pero kalingkay kung balik mo naman sa Biblia, hindi nato niya maisla ng Biblia. No, kung ano diyang sala ginaya, kung anong tsakto ginaya. Diyang kalibutan, ginasuli nilang sa Biblia. Ang sala sa Biblia, tsakto na subong niya. Ang abortion, tsakto na sa kalibutan, no? Pero sa Biblia, sala gidyagapon. So, dapat tandaan naton nga may ara kita away, no? Nga espirituanon nga away. Kag ini, dalaman na di sa ang temptasyon, adlaw-adlaw. Kaya ang kabuhi, Kristiyano, kabuhi nga puno sang temptasyon, kabuno sang kabudlayan. Kaya ang Diyos way nagpromisa sa aton sang perpekto nga kabuhi diri sa kalibutan. Kundi ang Diyos nagpromisa sa aton nga updan niya kita, nga may ara kita perpekto nga Ginoo, may ara kita perpekto nga manluluwas. Ang pangalan niya si Jesus, no? Siling ni Jesus, I have told you these things so that in me you may have perfect peace, no? May perpekto ka mo nga peace, no? In this world, sa diri nga kalibutan, may ara ka mo tribulation, kabudlayan, distress, and suffering. But be courageous, be confident, be undaunted, be filled with joy. I have overcome the world, no? My conquest is accomplished, my victory abiding. So muna, bisan ara ka sa katunga, sang kabudlayan, tandaan mo nga may ara ka sang manugbantay, no? Manugbantay. Ang Bible nagatulok sa aton nga parehas kita sa karniro ko, no? Amo na nga ginambal, the Lord is my shepherd, kay tungod kita do parehas sa karniro, no? Sa damo-damo nga sapat sapat diri sa kalibutan, pero nga ang Bible ginpili gid kita nga do karniro kita, oh. Kay kung lang taon nimo ang karniro, ginatawag ni sa nga defenseless animal, no? Hindi niya maprotektahan iya kaugalingon, hindi ni sa ka self-defense kay tungod wala sa sang talom nga ngipon, wala sa sang talom nga kuko nga makaprotektar sa iya kaugalingon. Pero ang karniro wala nagahadlok, ang karniro wala nagapalibog, wala sa nagahadlok kay tungod nga may manugbantay sa, no? May manugbantay sa. So ang kalibutan puno sang kabudlayan, pero may ara kita manugbantay nga magaprotektar sa aton. May ara kita nga manugbantay nga magaayos ang imong mga balatian, no? Tiyan mo na nga may paglaom kita gyapon sa tunga sang kabudlayan, makapadayon kita gyapon, makaagwanta kita hasta matapos ta nga aton daglaganon kitungod may ara kita manugbantay sa diri nga kalibutan, no? So to finish well, no, para matapos nimo ang imo dalaganon, para makaaway ka sang maayong nga away sa pagtuo, ang tatlo lang ang kailangan mo. Una, stay active, dapat active ka permi. Active ka sa church, active ka sa relasyon mo sa Diyos. Kaya kung mangkotoning mo bla ang mga backslider, nga nag-backslide ka mo, nga nadula inyo pagtuo sa kay Kristo. Duwala na mo. Nadula nilang pagbasa nila sa Bible, nadula nilang ila prayer life, pangamuyo. Amo na gani, ginakanta sa kabataan, read your Bible and pray every day. Pray every day, no? As you grow. Simple, basic nga kanta, pero importante na gyapon.
Kay kalabanan nga tumulo, bisan pilanas la katuig sa pagtuo, nadula ang Bible reading, nadula ang prayer life, no? So, importante, gyapon active ka active ka sa ministry, volunteer ka, paggamit ka sa Diyos, no? Paggamit sa Diyos, ang balitupad mo, paggamit sa Diyos. Kay balo ako mga buhi, siling ni Pablo, kay balo ako mga buhi sa Kaimulon, nakatilaw si Pablo sa Kaimulon. Kay balo man ako magpangabuhi nga sa bugana, hindi tanan natunan ko agod bisan paano ang akon kaimtangan, busog man o kun gutom, bugana man ang akon pangabuhi o kun hindi, kontento ako gyapon. Masarangan ko ato bangon ang bisan ano nga kahimtangan paagi sa bulig ni Kristo nga nagapabakod sa akon. Di kung kisa gusto kita magpagamit sa Diyos pero may insecurity kita, masiling kita, hindi man ako perpekto, madamo man ako kasalanan, madamo ako kakulangan, pero tandaan niyo mga tao sa Biblia may kahimtanga, may may kakulangan, may kabudlayan, pero gingamit sila gyapon sang Dios. Kaya ang Dios hindi interesado kung anong kapalpakan mo sa una, kung ano ang ginuobra mo sa unang malain. Ang Dios ay interesado sa kung paano iya kagamiton sa imubuas damlag, kung paano iya kagamiton subong, no? Amo na ya dira iya ginteresar ang Dios, no? Kung taon nimo si Abraham, may sala man to, no? Si David nang irida man ginbataya pa ang bana ni Uriah. No, kung taon nimo si Elijah, moody, no, kaka-depressed, damo, no, Jacob, cheater. Tikulan taon nimo, yes, imperfect sila gyapon, pero ang Dios siya may plano gyapon sa ila kabuhi. Kag ang Dios may plano man gyapon sa imo kabuhi. Bisan ano pa ang imo kapalpakan, bisan ano pa ang imo sala nga naobra, ang Dios siya may plano gyapon sa imo. Ang kadua, stay connected, no? Amo na siyang purpose ng life group nga ginatawag, no? Para may connection kita, para mak-connect kita. Siling sang Ecclesiastes, siling niya, mahapos ka perdiyon kung ikaw lang isa. Sino di isahan nun? Subong. Mayo wala isahan nun, kaya hapos ka kung perdiyon kung ikaw lang isa. Pero kung may upod ka, may abyan ka, mabudlay ka mo perdihon. Pariyo blas ang lubid kung tatlo ini kadoble mabudlay ni bugtuon, no? Kag kung dagdag ka, may mabulig si mo pasaka, no? Amo na nga dapat ikaw abyan ikaw na mapasaka sang tao kung naga-depress sila, buligan mo sila sa pangamuyo, bisan pa nagatubang sila sang kabudlayan, no? Kay dara gid gani nila kinanglan sang abyan nga makabulig sila pabalik sa kay Kristo. O do pares bla sa storya to sang paralyzed man to, no? Paralyzed siya. Ang mga abyan niya gusto nga mag-ayos sa, so gindala sa mga abyan niya kay Kristo, no? Ginakwat sa. Dasun mo damo tao to sa balay to, no? Nga sa balay to nga ara si Jesus, budlay-budlay tigin saka ginila ginbuslutan nila nga to para makapanaog sila. Kagindala nilang ilabyan kaginayo ni Jesus, no? Dapat kita to nga abyan, no? Nga magpadala sa aton, dapat kita mapadala sa aton abyan, no? Nga madala naton abyan kay Kristo, no? Hindi nga kita idalon sa sa palayo kay Kristo, kundi kita madala sila palapit kay Kristo. Ang ikatatlo, stay focused, no? Silingan ni Jesus, gani unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sang Dios, no? Focus kamo sa paghari sang Dios, kag ang pagtuman sa iya kabubuton, kag ihatag gid niya ang tanan ninyo nga mga kinahanglanon. Ang context ini nga verse ginasiling ni Jesus nga hindi ka mo pwede kasimba sa Dios kag makasimba man sa kwarta on the same time, no? Pili ka mo sino inyo simbaon. Siling nga pa, hindi ka mo magduwa-duwa, hindi ka mo magpalibog sang inyong kalanon, hindi ka mo magpalibog sa mga diri sa kalibutan, no? Unahan ninyo ang ginharian sang Dios kag ang tanan nga ini ihatag sa inyo, no? So focus ka sa ginharian sang Dios, no? Yes, madamo kabudlayan sa kalibutan, pero focus ka dapat sa ginapaubra sang Dios simo, no? I-focus mo ang imong kaugalingon sa pag-build up, no? Sang kingdom of God nga ginatawag. Kay one of these days, no? Or malapit na lang makasiling kita maranata, no? Mabalik na si Jesus.
Kag madamo tao nga nakulbaan sina no magsiling sila mabalik sa Jesus hindi lang anay subong enjoy pa ko sa kabuhi ko damo ko kwarta subong successful pa mga kabataan ko successful pa no damo kami sa lakyan subong dako pa mon balay do gusto namon enjoy yo nanay ang kalibutan. Tani di lang anay magbalik sa Jesus pero dapat kita yang atong muluo ang aton nga pagsalig ang aton nga paglaom is eternal no is labaw pa sa gina-offer diri sa kalibutan no. Kay eternal ni saya wala katapusan no. So focus ka sa price no, premium nimo. Hindi ka mag-focus sa imong nga kasakit no. Of course si Pablo kung lang taon nimong kabuhi damo sa sang kasakit no, pero kung lang taon mo to sa ginbasa tawag gina-focus yung kaugalingon niya sa reward nga iya batunon halin sa kay Kristo no. Tiyan mo man kita na no, dapat focus kita sa reward nga aton batunon halin sa Dios. No, siling gani, gani sa tubangan sang Dios kag ni Kristo Jesus. Areo, no focus sa reward nga lin sa Dios, no. So, amo na dapat aton kabuhi, no, kay tungod mabalik si Jesus, ano dapat aton imuon? Siling diri gani sa tubangan sang Dios kag ni Kristo Jesus, maibilin ko sa imo, magabalik siya kag magahari, kag magahukom sa tanan nga mga tao. Buhi man o kon patay, amo ini ang ginabilin ko, amo ini nga ginabilin ko ikaw, no? Siling niya, may mabalik si Kristo, magahari siya, kag magahukom sa tanan nga tao. Buhi man o kon patay, ti ano dapat naton imuon? Siling ni Pablo, iwali mo ang pulong sang Dios, magmapisan ka sa pagsugid sa mga tao, sa bisan ano nga oras, no? May oras nga pamatian nga may oras hindi ka pamatian pero sugid lang gyapon ang pulong sang Dios. Kumbinsiha ang mga tao sabdo nga sila sa ila ginahimo nga malain kag palig-una ang ila pagtuo paagi sa pagtudlo nga may pagpasensya no. Tiyan mo na may maabot nga hari si Jesus magahabot diri sa kalibutan, magahari siya, magahukom sa mga tao. So ano dapat nato nimuon? Iwali ang maayong balita, i-share nimo ang paghigugma sang Dios no. I-share mo ang kabuot sang Dios sa imo kabuhi. I-share mo si Jesus sa imong mga abyan, i-share mo si Jesus, i-share mo kung paano ka ginluwas ni Jesus no. Tell others no, iambal ang pulong sang Dios, iambal ang kamaayuhan sang Dios sa imo kabuhi no. Kay magabalik siya kag magahari sa diri nga kalibutan no. So kung makita na naton masiling kita, pwede ako kaagwanta, pwede ako ka-endure sa kabuhi. Kay may ara ko maayo nga palabuton no. Kay tungod nga ang akon nga reward, ang akon nga premyo ara sa langit. So mapadayon ako, magwanta ko ang kabudlayan sa kalibutan no. Magwanta na ako, maka-endure ako kag ga-focus kita kung paano naton kapuso ng aton dalaga nun. Kay may ara premyo no, kung sa Olympics pagani sino to ganin daog si Dylan Diaz no. Why sa naga-focus kung ano kabugat ang barbell no, pero bugat di man tutuod. Ti pero ang reward sa to no, tungod nagpadayon sa nag-endure sa may Olympic gold medal sa no, damo-damo pa to no, nagmillionaire sa dayon. Ti pero kung lang taon nimo yang aton reward ya is eternal mo. Tiyan mo na padayon ka, agwantahalang ang kabudlayan, agwantahalang ang kasakit nimo sa kalibutan no, kay hindi ka man pagbabayaan sang Dios kag ang Dios naton matutom i-reward ya ang ginahimo para sa iya no. Kung ginahimo mo ang ginapaubra sang Dios sa imo, ang Dios na ya bahala mag-reward sa imo no. So magapangamuyo kita magapangamuyo kita sa ining ation. Amay namon salamat gid sa ining ation nga makasimba kami sa imo. Salamat Lord Jesus kay ikaw magabalik kag magahari kag magahukom diri sa kalibutan. Lord, salamat gid sa ining ation nga nakabati kami sang imo pulong, sang kabay pa nga buligi kami nga magagwanta nga matapos namon ang amon dalag ganon nga puno sang pagtuo nga may na-reproduce kami, may naka-sacrifice kami kag kaghanda kami sa pagtaliwan o sa pagdepart sa diri nga kalibutan, kami paalabuton kami nga kabuhi which is eternal nga halin nga kaupod nimo. So kung ikaw subong nagapamati diri kag wala ka pa katuo kay Jesus, siling sang Biblia ini ang oras sang kaluwasan. Hindi na pagulata ang buwas kay ang kabuhi wala sang kasiguraduhan no. Hindi naton masigurado kung buwas ari pa kita diri. So kung gusto mo ihalad ang kabuhi mo kay Kristo, isurrender ang tanan-tanan, magapangamuyo ka sang ini nga pangamuyo.
Ginoong Jesus, nagainulsol ako sa akon mga sala. Sugod subong ginatugyan ko na ang akon kabuhi sa imo, kag ginabaton ko ikaw nga akon Ginoo kag manluluwas. Sugod subong pagahimuon ko na ang imo kabubuton sa akon kabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen and amen. Mangaga sa liwat, oras naman sa aton paghatag, siningation, dalayawon gid ang Ginoo sa iya pulong no naka-remind sa aton nga hindi kung paano kita nagsugod kundi kung paano nato natapos nga madinalagon ang aton kabuhi. Kay ang Kristohanon nga pagkabuhi naupdan gid sang kabudlayan, dapat ginabatas gid naton ina. Kag kabalo kita nga hindi kita nagaisahanon kaupod naton ang aton Ginoo. So akon basahon ang pulong sang Ginoo sa ika-2 Korinto 9:8, kang ang Dios sarang makahatag sing labaw para sa inyo mga kinahanglanon, agod nga hindi kamo mawad-an kag mayara nga inughatag pa para sa tagsa ka maayo nga buhat. Ang Ginoo maayo gid no, gapanumdum gid si Lord nga ang iya blessing nagaapaw-apaw gid sa aton para maka-share pagid kita sa iban. Kag maka-extend pagid na sang iya nga kingdom diri sa kalibutan. So ang paghatag no, may ara kita duha ka sobre, isa ka brown, kag isa ka puti. Ang brown nga ini amo ni siya ang aton nga giving para sa aton divinity nga mga pastor nga naga-eskwela bala. Support ni sa ila, kag amo ni ang puti, amo ni siya ang aton isulod ang aton offering. Sige mga muyo kita. 12 kag mahigugmaon namon nga Amay, salamat Ginoo siningation nga makasimba naman kami Ginoo sa imo pagi sa amon paghatag. Salamat sa imo pagpakamaayo sa amon, salamat sa kusog kabakod ginhatag mo. Kag salamat nga ikaw matutong sa gihapon sa adlaw-adlaw nga tanan. Ginoo ginadayaw kag namon kag ikaw mag-bless ang amon gino-offering siningation. Ginadayaw ka kag ginapasalamatan kay ikaw ang amon Dios nga labaw kag takos gid nga himayaon sa gihapon. In Jesus name we pray. Amen. Ready na kamo ara aton basket oh. Nagtagi pusoon ko dunggaan, ako'y nahandong makilala ka. Sa imo ako magasimba, angay napasidunggan ka ngayon. Pagigugmaon o akon Diyos, sa imo ako. Sa imo ako. Sa imo ako. Magatindog kita, kag ibayaw tang aton nga mga kamot, kag iduko tang aton nga mga ulo para sa pagbaton sang benediksyon. Diyos namon nga may salamat gid sa iningation nga nakabati kami sang imong mga pulong. Salamat kinakasimba kami sa imo sa espiritu kag sa kamaturan. So Lord, buligi kami nga mapadayon namon ang amon nga dalaganon. Kag iproteksyon na sila Ginoo sa tanan nga balatian, sa tanan nga mga kabudlayan diri sa kalibutan, kabay pang gais sila sang grace nga magpadayon kag maagwanta ang kabudlayan kami ara kami palabuton nga ginatawag nga eternal nga wala katapusan. Salamat Ginoo kay ikaw ang maayo nga Amay nga may mga maayo nga plano sa imong mga kabataan kag kabay pa kag ang blessings nimo tanan namon nga perfect and good nga blessings halin gid sa imo. So Lord, declare kami nga i-supply nimo ang ila mga kinahanglanon sa kabuhi, and we ask this in Jesus name. Amen and amen. Amen.
Palakpakan ta ang Diyos. Hallelujah. Salamat gid sa pagkadto, sa pagkari, sa pagdayaw sa Ginoo. Have a blessed Sunday. Kabuhi, ginhatag, nabanhaw kag nagkaya. Bagong kabuhi para sa kalibutan. Dalayawon, buhay mo. Kabuhi, ginhatag, nabanhaw kag nagkaya. Bagong kabuhi para sa kalibutan.